komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, To inform and educate, its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, last 7 na, maing gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Antes pa naman ang tanan maka-aksyon, sinar na kita sang panahon na masako na gid ang maulanon nga sitwasyon sa kada hapon mga ka-aksyon. Sa aton sining nga linya, Sir Gani Republica sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. Aksyon ba mayang gabi sa aton mga listeners, no? Iatag naton karon lakat sa aton nga tiyempo sining gabi. Lunes, kita karon Mayo 24. Naga-impluwensya sa gyapon ng easterlies sa kabugusan sa aton pungsod Pilipinas. Amo ni nagatugas ang galom kay tuungod nga mainit ang atmospheric pressure diri sa Northwest Pacific, no? Kag may ginabantay-bantayan kita nga duha ka low pressure vortex, no? Uy, nga nagaporma sa sagwa sang aton par, pero manubuon dyan sa mahimo ni siya kabagyo, isa ka bagyo, pero ma-recarb ini siya pagkalabot niya sa Philippine landmass. Ang ikadua, masulod man siya sa par, pero ma-recarb siya, no? Hindi din siya makaigo landmass. Duha ka low pressure vortex ang aton pabuton. So, balik kita sa aton 24-hour public weather forecast. Ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton kapungsuran nagapabilin nga maayong tiyempo, may pag-uum-guum ang kalangitan. Hasta nga magalumon ang kahawaan, pag-aupdan lang isa may naligwin nga mga pag-ulan. Ti amo na ugaling kay kon maghapon makita naton ang squalus blah, itom nga panganod nga malaba. Amo nang nagatugas ang landspout o kon water spout nga mga buhawi. Kung kaisa mo man na may mga hill zones kita nagakatabo dito sa mga surman nga bahin sang interior sang aton nga probinsya kag sa Piak sa Negros Oriental. So ang sa iban nga bahin ang Palawan hara sa kasarangan nga halin sa direksyon ang huyop sa hangin nabagat na nakatungdan pakadto sa nabagatnan nga may kasarangan nga kadagatan, while ang Kabisayan kag sa iban nga bahin sang Luzon nagapabilin nga may mahinay asa sa may kasarangan nga huyop man sang hangin. Halin naman ini sa nasidlangan pakadto na bagat na nasidlangan nga may makanay asa sa kasarangan nga kadagatan. Subong man sa Mindanao pero ang direksyon sang ilang nga huyop sang hangin halin niya na amin na nasidlangan
pakadto sa namin na nakatungdan, northeast to northwest. Kag ang aton nga taob alas 10:07 karon nga gabi 1.1 metro. Ang hunas magabalos alas 3:35 karon sa kagahon sa takos nga 0.4 metro ang kanabagon. Alas 6 in punto sini nga gabi nagtunod si haring adlaw. Magapakita ini siya alas 5:21. Kagari kita 26 hasta 33 degrees Celsius. Kadto kita sa kay Kanlaon, si Bulkan Kanlaon nakarehistro 6 kapag tayog, no? 6 volcanic earthquakes sa iya palibot kon piri-piri, no? Ang bawang madamo nga aso ang iyang ginbuga nga puti o kon white stem laden fumes. Tumimbuo ini siya kapin 1 ka kilometro, no? Antes ini siya na kulap sa direksyon na bagat na nasidlangan kag nabagat na nakatungdan subong man naamin ha nakatungdan variable lang yang pag-drift toward sa muni nga 3 ka direksyon ang asopre sulfur dioxide na takos ini sa 1030 tudiladas nilang pitsa 23 ang Mayo nagtaas-taas naman ang asopre kag sa gyapon ng aton GPS kag ang aton electronic tilt meter dira sa Kubay padayon nga naga-obserbar sang ground deformation nga may ara nga gamay nga pagubag diri sa nunubuan kag sa tunga nga baga ni Bulkan Kanlaon. Amo ni mga parameters nagahatag indikasyon nga may hydrothermal sa gihapon tectonic o kon deep-seated magmatic processes nagakatabo dito sa sulok-sulukan ni Bulkan Kanlaon sa iyang atyan, no? So, ang DOEC people sa gihapon in collaboration sa aton liwat nagapaabiso sa aton general public o kon stakeholder sa ara gihapon si Bulkan Kanlaon sa alert level 1. Kag ang 4 kilometer permanent danger zone sa gihapon abo na gina-enforcer naton. Wala kita may nakita nga nagtayog diri sa aton palibot Negros Occidental kag Negros Oriental. So dari sa 24 oras maayong aton nga palibot diri sa earthquake information. Subong man ang aton lakat sang tiempo kag angot kay Bulkan Kanlaon sa aton nga monitoring alert warning system. Action by. Tulo tawhay man ang Sir Gan, ano? So far. Sir Gan. Ano? Sa lingkod daw katulo tawhay man lang sang Linog kag si Kanlaon. Dapat alert Oo. ka na. Oo. Dolaban Batangas ang ginatayog da sa mga nagligad man. Nga daw swarm of earthquakes dito sa Batangas. Kag laban diri Davao Oriental panaog sa Davao Gulf. So latest segment yapon Yes, correct. Sige. Sir Gan, salamat, Ged. Okay, welcome ngayong gabi. Yes, sir. Okay, alas 7:06 na Action Radio, Philippine Standard Time. Gakakibot kanina siya kay Sir Gan niya. Anyway, sa mga utod naton nga nagapuyo sigad sa baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sa gobyerno kag pribado,
agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayo nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:09 na subong adlaw, Lunes kita, Mayo 24 na, 2021. Naga-monitor na kamodriya no, via Facebook Live. Type nyo lang din action, radiobacolod.com.ph sa aton sining YouTube Plus, ang aton sining web kag Twitter account mga kaksyon. Buksin naman ang inyo sining mga radio sets diha sa Kuana 684. Ang aton sining text at line nasa 0963 kita 757 0874 0963 757 0874. Ayo lang ko, 2 to 3 liners lang para mabasahan tagid ang tanan nga mga mensahe. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Tob-Tob las 9 tak na sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagalina gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Sa syudad o kon banwasang Manapla, isa iya kalalaki makaksyon ang ginbuno kagabi patay. Samtang diri sa syudad sa Bacolod, mga alas 9 man kagabi o kon around 8 to 9 p.m. May isa man kalalaki nga ginlotang disgrasya man. Aksyon Firing Line. Ang ginalantaw iyang motibo, love triangle mga ka-aksyon. Kung amo giman ang motibo, ginalantaw sang kapulisan kung may tag-iya na hindi na paghilabti, ihatag na siya. Pangita na sang libre. Aksyon Firing Line. Ang iban nga balita sa aton sa nga pagpangalakad, gikan iya sa probinsya sang Negros Occidental, mga kaaksyon. No? Atensyon karon na sa aton sa nga mga utod diriman sa syudad sa Bacolod, aring mga balita nga dalagko man sa probinsya subong iya nga gabi. Negros Occidental handa magkooperar sang 7 kaadlaw nga travel suspension suno kay Governor Lacson. Ambot silingon diri nga travel suspension from Iloilo to Bacolod, vice versa mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Oo, sige check na to na karon kompleto na mga detalye. Samtang ang mga balita naman gikan diri sa syudad sang Bacolod with action na Dale Salazar karon dugay-dugay ang mga ariho. Ang mga balita na aksyon na Dale Salazar makaksyon nakatutok ini karon diri sa padayon naton nga pag busisi sining kuan sining nasambit iyang reclamation dira sa area sang barangay Sumag mga kaksyon. Oo, nakaplastar naman ang aton sining patrol dugay-dugay kay na interview naton diri sa Action Radio ang ginatumod naton nga engineer nga mo si Andre Takulod mga kaksyon. Ang mga balita yan aksyon na Dale Salazar gikan sa syudad man sa Bacolod, i-check ta karon na no dinato nga kon listahan di man nga nagdula-dula di Aryo. Kaso ginapreparar batok sa pag panapas sang mangrove iyaho sa Sumag River suno sa sentro sang Bago. Aksyon Firing Line.
Samtang Sindro Bago may 11 tanan ka pending request nga tree cutting permit para sa proyekto sang DPWH Mangkaksyon ulay hunon ta man ni karon. Action firing line. Obra sang DPWH bala pangutod sang kahoy. Oo, te kabay pang Sindro, please lang paki-check naman kayo kung katama abi kung nagakaangay gibla nga utdon ini mga kakahuyan nga ini o kung madala malang dira sa patipsing-tipsing abi kay nga ang ginawa kalta diri, concern kita sa aton sini nga dunang manggad. Environment problem mga kaksyon. Action firing line. Amo na ang balko sa inyo, galibog ulo ta, ginpanapas dirang kahoy sa Old Airport kay Kunuhay, may ara sang pagpatahom sa footwalk. Dira tiway man na ginalabyan gid sang tawo da. Action firing line. Pero diri sa Dalan Lacson o kon Burgos Lacson, before ka mo magpadulong sa SMW, Dalan Burgos diyo, sa barangay 12 kung di ka magsala. Road widening na nada ha. Amo nang nasulit-sulit kung ginadi parang batian nila. Road widening na pero mga kahoy ginbilin sa tunga sang dalan. Action firing line. Kanang bot silingon sang DPWH da himuon nila nga dalalasaan sa mga salakyan pila ka adlaw kay aras tunga dalan binili nila iya. Action Brian Morden. Action firing line. Oo, karon makaksyon ining parte sa kahoy o kon mangrove o kon reclamation dira sa may Sumag River. Siring hapon may ara sang hearing. Ang mga tagreklamo sang Sumag, ara man ang Sinro, kag ang engineer wag nakatambong. Ano ang resulta sininitially makaksyon? Check tanay karon kompleto nga detalye na interview naman sang Action Radio sa nabalko na si Engineer Takulod. Anong iya sining sabat man dire? Action firing line. Damo nagasinggit siya daw ay gita ka hambal si Kapitan Bibing Noblehaw sang barangay Pahanukoy nga jurisdiction sinaganing sang ining reclamation nga ini mismo dira sa barangay Pahanukoy nga barangay. Ang Sumag ni kung tulokon tagid atulan to estabok kay boundary dira kuan mo amo ni ang suba galing kay ti saludo kita kay barangay Kapitan Rodney Carmona nga amo nagpanikasog sini concern nang siya sa sitwasyon kag hambalon taman sini nga gabi nga once ganit tubi mga kaaksyon kita tanan pwede makareklamo against sa tawo nga nagahimo sang indi amo sa aton nga dunang manggad. Action firing line. Pero balikan ta na karon la City 15 na. Action Brian Morden. Action firing line. Manglugayawon kita anay makaksyon sa iban pangabalita didto ya sa national. Oy grabe man niyo, halalong gid ang mga drug personality naton ha. Kay ariho ang natabo mga kaksyon. Okay. Natabo mga kaksyon didto iya sa may Muntinlupa ho, patay ang duwa ka persona matapos agin bypass ini sila sang kapulisan sa diin mga kaksyon. Allegedly posible nagbato na naman ini and ining duwa ka persona gintawag sa ngalan nga si JV Di Guzman kag Jordan Abrigo, no? Jordan Abrigo. Ining duha mga kaksyon ginbaybast sa budol money nga 1.5 million pesos. Ti didto nakuha ang 3 ka plastic packs gidyo napulo ka kilo sang ginapatihan shabu mga kaksyon nga nagabalor ini sa market value sang 68 million pesos. Action firing line. Binog tiba yan no? 68 million pesos mga kaksyon ang nasambit iya nga balor sining napulo ka kilo sang ginapatihan shabu mga kaksyon. Kag suno pa diri sa kay PNP Chief Guillermo Eliazar ang amo iyang pakikuan kay JM ng picture ta. Lain ako ni siya. Ang kuan ang nasambit iyang mga tawo nga ini naga manihar sa ilang negosyo diri sa Visayas kag Mindanao area. Action firing line. Ginakarga kunuhay ini sa cargo truckso paagi sa Batangas. Tinagaagi ini sa mga katiklan down to Iloilo to Bacolod. Patabok dito sa Cebu mga kaksyon. Grabe no? Action firing line. Kinanglan gurong aton nga mga otoridad kabalo na gid magpangusisa sa mga cargo trucks nga ini kayo arigin bulgar na gid nga dira ginakarga. Di siguro pang balabagan tanan ng mga cargo trucks nga ini kag ipasimhutan sa mga canine dogs tada. Action firing line. Paano ni sila matapnaman? Imagine nyo na ha, 68 million pesos. Tining duha nagkalamatay sa ining buy-bust operation. Action firing
Pero mo man ng dulo-dalag ko nga balita dito sa national mga kaksyon regarding iya sa face-to-face klase iya. Kung sa nagligad to, according sa report nga ang CHED, may pila ka mga universities and colleges ang luyag na nga mag face-to-face limited sa mga estudyante nila this coming year 2021 and 2022 mga kaksyon. But sa niligad nga adlaw may ginpagwa nga palayag ang pila ka mga miyembro sang mga pribado nga mga bulutuan nga hindi lang anay mag face-to-face ang klase kay basi mabutang pa sa risgo ang ila sini nga mga estudyante. Action firing line. Di daw ka okay man, no? Daw ka okay man nga tikang tinakitaan nila nga hindi pagi dapat iya nga magklase sa mo sini nga panahon ti ka very good. Action firing line. Nakuha taman gani mag-blended for how many months na manugtabo nakita sa isa ka tuig or pila ka bulan nga iliskwela sa kabataan ta via online kag module padayunon talaga ani anaya until magabot ang panahon nga libre nagikita sining nasambit nga si COVID-19. Action firing line. Ang COVID-19 subong nga adlaw may ara sang 4,973 dumayo-mayo nagnubo-nubo na gid no sa bug-os ni nga Pilipinas kay madumduman yo nagligad nga mga semana tag 20,000 15,000 ato iya. Action firing line. Subong suma total ara na sa 1,184,786. Ang aktibo nagapabilin sa 48,917. Ang nakarecover diri 1,115,806. May bag-o subong nga nag-alalayo nga 6,666 mga kaksyon. Kagang patay yara sa 19,983. Action firing line. Diri kita makaaksyon sa Bayanihan 3 sa nagligad to ginmunot taman sa inyo nga ti lusot na sa mga sa komitiba no dira sa kamara mga kaksyon pero ari may lain pagid kay mas ginpasar na gid iya dira na gid mismo sa House Committee on Economic Affairs kag House Committee on Social Services mga kaksyon ining 405.6 billion pesos nga pundo sa gobyerno para sa Bayanihan 3. Action firing line. Ang 216 billion diri mga kaksyon amo ni ang ipanagtag sa publiko sa pumuleyo nga tag 2,000 pesos. May first nga tranche kag second tranche. First nga tranche amo ning 1,000 pesos. Kada isa aksyonan makabaton 1,000. Action firing line. Pigado ka man o kon manggaranon bisan pa silusyutan dalahig diri sa pagbaton sa tag 1,000 pesos mga kaksyon nga pundo o kon ayuda sa gobyerno sa Bayanihan 3. Action firing line. Bisan ang tawo action hands nga nagalakat sa dalan ka nagasipa kalata, inablang may diferensya sa una-una, lakip diri sa makabaton sang ayuda sa may Bayanihan 3. Action firing O line. dala ni tanan-tanan kay bilog nga Pilipino mo sa bugos nga Pilipinas. Pila kita diri so matotal mga 110 million kita sa Pilipinas. Tinga ang 216 billion ang inahambal ko kay kaduha kita tagaan sa tag 1,000 mga kaaksyon. Ang pamangkot ano gid ang mabuligan sa tag 1,000 man? Action firing line. Oo, kun akon gani suggestion ko lang tani ihatag ta lang gini sa mga pigado na lang gino pareho sa akon bi. Hindi ko ya manggaranon, hindi magkukwartahan action hands. Pero i-donate na lang na turikta abi sa may tag 5,000 abi or tag 10,000 sa inabalang waywaay na gid. Action firing line. Ina suggestion mala naton, no? Damo mala na abi. Tiyang balsang iban gani kung damo ka kwartahan din na lang pagbatuna. Action firing line. Ti kay ari na gid man ni amo ni nga plano ti batunon ta ini. May naga-suggest nga ti batuna lang ng 1,000 kung daw sobra na sa wallet mo, ikaw mismo intrigar to sa halatagan nga gusto mo. Hindi kay ibalibaran mo kay base kung hindi paghihatag sa gobyerno kag sa ila bulsa na magkanto. Action Brian Warden. Action firing line. Diaryo, 290 tanan ka mga kongresista ang gusto mag-principal author kag mag-co-author siniyo. Grabe yo. Tapos ginpasiguro nila nga dapat wala ini or hindi ini magamit action hands nga pundo nga ini sa nagahilapit iya nga politika o kon eleksyon. Action firing line. Amo man lang ginapangabay naton sa mga public officials naton diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Kay tining Bayanihan 3 do dugay-dugay panidason pa ni mga binulan abe. Kay ti kon nakalusot na sa kamara, dalon pa ni sa plenaryo
padalon sa Senado, pirmahan, dalon sa lamesa ni Presidente Rodrigo Duterte kag imo o nagid nga layi mga kaksyon. Firing line. Di man ang tawag naton, base may ara sang mga politiko nga mag-usar sining pundo nga bayanihan 3 nga ini, kagabiton nyo para sa inyo pamulitika, mahuya kamo. Action. Firing line. Mahuya kamo, hindi nyo ginipagamita kay nga wala ginasang padulungan nga husto. Kung feeling nyo nga perdido nagid kamo, tibay inyo nandaway lang pilitay. Action. Firing line. Pero paninguha kag himakas lang kay ang hampang sa politika, prangka nga istorya, hindi kita mag-inipokrito. Ang hampang pamulitika, action hands, mga kaksyon sa Pilipinas, subong kwarta-kwarta na ginman niya. Action. Firing line. Dibla, kwarta-kwarta na ginman lang, iway na tiya taguay pa Action. Firing line. Hulat-hulaton tani, sa nambal ko na, sa sulod sang puloy-an, kung ara kamo bi action hands, pila kamo action hands, pilang baby mo, duha no? Si misis mo, ikaw, 4,000 ang batunon mo action hands sa isa ka trans. Action. Firing line. Kay kada isa mo, ginisip na kita mo based sa pagtalib la. Apat ka mo, another 4,000 pagin sa next trans, dito, okay man na? Sige na lang goods na. Ang iban subong hambal ng agaw ta mamata, dahil duwag-dungagan tang bata ta. Action. Firing line. Excuse me, hindi na nakahinabot ang 9 months, dugay-dugay na. Mas idamot na mapakilala nga bata, kuning lain ulo ho, para Tarungan, India. Sa prangkang istorya, sa nambal ko natanan, sa 110 million ka individual sa Pilipinas makatilaw sini. That's why hambal ko, way man ang guro madala sa Sinsos, action hands ang may mga diferensya sa una-una, no? Way na sila guro madala. Ang ara lang guro naisip sa Sinsos, ginsang aton sini, nga otoridad. Action. Firing line. Sige, ang iban nga balita mga kaksyon, are, may connection nimo kay ang DILG subong, naga-monitor sila. Ginamonitor sang DILG, suno dire kay Undersecretary Spokesperson pa nga si Jonathan Malaya. Ginamonitor nila ang 2021 nga General Appropriations Act mga kaksyon na butang dira nga bawal gid ang ginatawag pamulitika, labi na gid kung gamiton mo ang pundo sang gobyerno. Action. Firing line. Pareho subong ko di si COVID-19 do amo ginigyapo ng kalamidad nga ginatutukan ta dis Pilipinas. Kung may mga ayuda kita like sang mention ko subong, basi maghatag dira ang mga politiko kag butangan sa ngalan nila kag litrato bawal gid ina. Action. Firing line. Amo nang bantayan nyo, suno sa day LG dire, siya kon may ara sa mga netizens naton, kon may ara kamo makit-an dira, nga nagapanghatag nga mga politicians, kag may name nila, kag subong man inang litrato nga gamit ang pundo sa gobyerno, i-report gila yon sa DILG. Woo! Action. Firing line. DILG, sa pagkadamo na sa mga reklamo since before, wala man ko may nakabati nga may nagkalakasuhan sini DILG. Action. Brian Borden. Action. Firing line. Hanggang salita man lang, subong ara nang invite na naman sila, kag kung kasuhan gin man, igo lang matapos ang isa ka term sa nagdaog aksyon an 3 ka tuig, wala gyapo na pamatbatan. Action. Firing line. May pamatbatan man dira 1 week before sang eleksyon, kung ikaw ang nagreklamo da nga ikaw nga napierde, nagreklamo ka tapos nagdaog to yang kontra mo, 1 week eleksyon na lang mapungko ka pa da. Action. Firing line. Dapat seryosohon man sa DILG ang inya sa panawag ni kay para magseryoso man ang tao panugid sa sini nga mga katuntuhan nga ginahimo sang mga public officials, mga ka-action. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action. Firing line. Last 27 na sa aton sini nga pagpangalagad. Action. Firing line. Sige, dira lang ko anay asta mga ka-action. Oy, particularly sa module bla. May babayi to action an nga naglain gid ang ulo ya sa module, kikabasa ka na. Grabing huna-huna ya halin sa aga pagadto sa gabi, anong i-answer ya mo na subong, naglain gid ang ulo niya. Kaluluoy gid. Nagapangayo sila tabang paano dalon sa psycho para mabulong. Action. Firing line. Sa mga kabataan, dirabla nga naga-answer ka module, di nyo gid pagsirusuha tudo ha, kundi masarangan pamangkot sa utod iloy kag sa maestra. Pamangkot gid kamo kay hambal sang DepEd, why gid sang problema kon mamangkot. Pero hindi naman dapat nga ang iloy kag ang amay amo na lang mag-answer tanan sang alansiran dira, ang hindi lang masarangan sang bata. Sa mga maestra man nga tawgan sang ginikanan nga mga pangayo bulig, sabtan nyo man. May mga maestra action an nga way gid kasabat.
hipos lang yun natiksan mo ay makitanay ka mamunuhon mambal nga sako, ti hambal sang diped sa inyo boss. Sabtan nyo man, hindi man na isa kaadlaw ang pangayo bulig sang amay kag iloy. Segundos kag inuras, di ba inuras do minutos man lang. Action firing line. May mga manunudlo nga duway gana magbulig sa mga estudyante. Ting iba nagbululuang ho. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Daligid lang la City 28 na sa aton nga pagpangalagad kay ngaton sa nga running story regarding diri sa reclamation alleged mga kaksyon dira sa may Sumag River. Objective, balanced firing line. So nga adlaw kadamo sang development sini mga kaksyon. Si Action Dave Salazar na interview na si Senro from Bago City mga kaksyon kag na interview man sa patrol ni Action John Diaz si Engineer Takulod mismo nga mo ning ginatudlo behind sining ginaligar pagpanumba sa mga mangrove dira kag reclamation dira. Objective, balanced firing line. Pero unahon ko si Barangay Kapitan Carmona, mga kaksyon Rodney Carmona sa Barangay Sumag. Kay sini nga hapon, may ara sang hearing sini nga adlaw. Ano ba pinaka-result sang hearing nila? Sinong nagtalalambong didto? Ano bala ang nangin resulta sang diskusyon? Action firing line. Anong resulta sang diskusyon? Anong naabtan sini? Anong nagkalahinabo? May ara na bala sang pag-stop sang ilang sini nga operations? Because I understand, while nga ginatakol ini sa katapos ang media, ginreklamo na ni sang pumuluyo sang Barangay Sumag kag ni Kapitan Carmona dira ang trabaho sining reclamation nga ini padayon magyapon. Action firing line. Aber ari sa aton sining nga linya. Lines of firing line. Sa aton nga linya Barangay Sumag Kapitan Rodney Carmona, Sir Kap, may gabi dira sa imo, sir. May gabi man si mo action na ano sa talaga palamati sa action radio. Aha, tanan sir nalaragway na namon diri kung anong kalahinabo dira sa Sumag River. In fact, ang imong litrato na gamit pa na namon man gamni, no? Ato ka dito sa tunga, gina-check nimo ang area. Congratulations kag saludo kita sa imo. Sa imo sini concern sa sina nga suba kap ano. Anyways, may ginhimo kana nga mga reklamo kalabot na sa kay Sir Simato sa tanan nga mga copy furnace sa mga tawo nga may ara sang concern sini. And today di may ara sang hearing. Ano atong resulta sang hearing kag diin ini kap? May hearing kami dito sa Sinro Bago, Aha. alas 10 ang aga. So, ang atong respondent, kaya man ito ko kanto, hinatilan na ito sa mga mga official, kaya na kami gabing legal advisor namon, si Torny Mayo. Pag may ato ba ito nang inabot na nagpanukoy, wala makuha ni kabalo nga nag-abot to sila, mga concern citizens mo ito mga official folks na kanto to. Okay. So, abot na namon nga unang balayon sa bangkot namon sa kay Sir Langaya, ang chief sang Sindro, kung may permit ko lang yung cutting of mangrove sila. Permit ko. Ang balyaw ay gid. So, Okay. mo to nga may nakamap sila ng investigation, kag-recommend nila, no, ang itong estimate, ang nakat na trace is about 340 plus. 340 plus ng mga mangroves na ano, Wow. estimated nila. Estimated nila nga na putod. So, ang concern na ako niyang pag-reclaim sa ano, pag-reclaim sa suba, ang napukan nito sa mga simento ng gimbukang na dalan. Sa lain naman ito nga, no, lain naman ito yung hindi na ito galing jurisdiction sa Sidro. No, nga balya, iyan na yung jurisdiction sa DPWH, Philippine Reclamation Authority, kag iyat Obo. So, we will be giving still the same complaint sa mga agency natin. Okay, so liton talangkap. Ang ginanamin mo diri nga wala nang labot ang Senro, amo ni ang reclamation area na. Ining ginpamtampukan niya sang duta. Yes, sir. Sa suba na sa. Nasuba na gid. Hindi na jurisdiction. Ang ilalang main concern to is ang pagpanakpas ng mga Macau. Okay. So, ang nakita sa itong nila, may sa investigasyon nila, may natay kang ina sa akong nga kung pila ka ng talan nga damages to, no? Depende dito sa PD, 25 ka RH 161 ang pinagtingwa na nada. Okay. So liton talang ang ining reclamation concern na sang Obo,
Ano tong isa gani mention mo, Kap? Ubo, DPWH, DPWH, kag sa PRA, PR. Philippine Reclamation Authority. PRA, Okay. Oo. Philippine Reclamation Authority. Kay ti bye-bye na ni, dagat na ni, no? So Reclamation Authority, DPWH kag Ubo. So magambal kita DPWH Bacolod, ano? Kag ang Ubo Bacolod man gihapon. So let i-check naton ini. Tatlo gid sila, DPWH, PRA kag ang Ubo. Anyways, Kap, so kaina ikaw lang ato to ang complainant, and then ang mga respondents wala gid may isa or anong sitwasyon? At wala mo kami upod daw, may arak kami mga kagawad na upod, ang ginharas sa gamit itong pagwayo sa inyong resort, at tuman itong upod, kag mga concerned official folks nga taga, paano ko at tuman dito, no? Ang complaint ito ay gid, kaya ang resort ni pinagwanda ko nung ila, ay dito, anong resort niya nga, wasal kadto. Ano kunong rason nga wala nagkadto si Engineer Kap? Ang balukinan ni Sir Juan nga makusara lang sa kumakusar. Adawa mo lang tunong niya. Kumbaga, akusar na lang ang gusto mag-akusar sa iya regarding sining ginhimo niya. Damo sina. Oo, amo lang ang balukinan sa amon ni Sir Sarangaya. Okay. So, anong resulta? Wala lang. So, ginalo namon nga sa tanan-tanan nga ito mga tigal man ito, ang inspection sang site, kaya mo ito nakakamap sila sang isang conclusion nga amo talang nga damages sang mangrove siyang pinangutod. No? Kasi ang ambal yan ni Sir Sarangaya, nawagid tree-cutting permit. No? Ang atong mga mangrove siyang pinangutod ay permit kami sa Sinro. So ang kaso nga tuhoy sa ka-engineer di sa mangrove lagid kita, damo nang bot silingon diri. Ang yan Sinro, saulig lang niya sa mangrove lagid sa RA 7161 Presidential Decree 75 o 705 lipat lang ako presidential decree. Check ta na karon. Anyway, sa Kap, first time ini nga naglunta dira, and if in case gid man palayo lang, although nga ti malapad-lapad man ning dagat, do naglaw ay gid ang itsura yan, no? Kay ti do may naghinali lang bala island nga may nagtuhaw nga island da bala. May nagulot. Man-made ini nga island. Kap, if in case gid man way taga pangayo, no, kay ang disaster, ang panahon hindi naton uyat, if in case gid man kun ang tubig may chance nga bumalik ini kun magkusog kag anong sitwasyon, Kap. Siyempre, ang waterway yan, natunda, natural ang waterway, ang flow sa water yan, natural na, lagyan niya. Amo na lang galing nga way na putangan na isang pinangulugan na sa mga boulders, taga-baha na lang lulaing areas nato, no, sa magbagyo, maglulag todo, ang dalok halin sa bukid, so daon sang baha, ang tao halin sa baybay, ang tubig matalag-talang, kay hindi sa kabalo, sa mga doon, ang tabungan lang may puso ng tabungan. Hindi na lang muguro ka ako ang itabukan sa pada, kaya may nakita, ginatlo nga mga markers pa, kung hasta sabihin niya, i-reclaim ang iyang ano ka lapad to, huwag ka kabalo pa. Kasi sige ito, ubra pa. Okay. Kumusta? Si Mato may sabat na sa imo, Kap? May gani kay directly, may ara ka to sulat sa iya? May ara na sang response ini? Atuloy siyang Thursday, dapat pag i-LDC, Thursday o Wednesday, ginildc namon, ang monitor namon, ang tracking namon, yung track namon, nag-abot na rin sa office siya. Okay. Nag-abot na sa naga. Kasi pag-abot may nag-receive na staff siya, na ano dayon, na monitor dayon sa LDC, nag-text dayon, na receive na po sa staff siya. So, ang letter namon. Kabay pa, no? Kahit bisan tawag na lang, abi mabatunan mo sa iya karon or buwas nga adlaw, basi mabukaran niya ini. Diri sa syudad sa Bacolod, Kap, kumusta? Kay isa ng ligan nga Sabado or Biyernes ang gabi na interview ko si Councilor Carl Lopez, may ara sang nagauyat sang Committee on Environment ini siya. According to him, nga magakandak sila sang investigation man. Si Enro Bacolod, si OIC nga si Sir Nelson Cedillo, magahulat siya sa results investigation sang Senro
dito sa Bago. Anong ilaya mga pagpalambot nga communication sa imo yakap pagkabaton sa sining reklamo mo kag sa pumunuyo? Actually, kay na ang staff ni Councilor Lopez at dito, mga to sa site ko na ba, dito ko na dayon sila, kag may public hearing buwas Mhm. sa Councilor Lopez. Actually, pag special session naman sang Friday, we man solusyon ng Barangay Council nga requesting sang SP through the Committee on Environment nga ma-hasag sila, issue sila CDO, no? Siya decision order sa pag-sige sa construction sa dila nga, no? Sa develop dila na eh. Samtang na-investigar, pati kulang-kulang mga permit siya, sige yung tagin na. Tikon, hindi ka din aksyonan, kasi sa ulihim la, ako mabasulan sa mga pumuyo ko, pinabayaan sa nalanda. Oho. Mayo gina nga tikang nila nga madapat magpadagdag sila sang cease and desist order para tuod nga while gina-investigate pa ini, hindi pagpadayon na kayo galapad nga galakad, lapad ang ila sini nga agi kap ano? Hindi ko ba ano na maski lapad yung tagbalo kung nasa sabihin nila yung ugahon. Yan, No, man. mas bayan mo sa plano pa, nakita nato ng agi, ang gabay pa lang. So, ma-adapta na natin. So, ang iyang dito sa dugoy tayo, no? Papatawang sa resort na mga tourist attraction. So, kung hindi galing ang ato ni sacrifice ang ato ng mga dulang manggad. So, amula lang ang mga senaryo, mga tabo, no? Ano, ang tanungon, kaluluhod na nato ng mga natural resources, ang ating mga mangroves. Kap, kung magbaha, gin manabi kag balik ang tubig, mga pila ka ba ka puroks dang nasakupan nga may posible nga makuan sinilikupan sa tubig? Siyempre ang ato ng lotisahan, ang puro Patima, ang puro Progreso na, ang Magdaligon, ang San Jose, ang Amunda, ang Rula, ang Rias, no? Dari sa Piak, ang Providence, sa Dominio, kag ang Riverside, amo gina ang tamadra, no? Kung taas ang tubig. Nakaagi na da baha-baha kap, apisan nga wala pa ning reclaim nga ini? Siyempre, kalamo lang ang pag-ina nilagi. May mga sa special sa taga-subag, may mga ari ang experience sila pagbagyo, no? Ang experience din nga, galutaw ang mga nila sa balay nila. Tanan kiti pinangalagi mga bagyo sang plana ka tuwig, ang tubig na tagit sa hawak nila. I see. Mula ang mga baboy nila galutaw, mga experience nila, mga manok nila galutaw. Meaning, alinsun mo na may story niya, maraming sumag na may baha. Amo ning isa ka rason kung nga nagapanikasog gagidra nga matap na abi ini no sa mas temprano pa kap ano. Balikan ta si Kap Carmona mga kaksyon. Sa siya aton sini nga interview kag tiya mo na ang resulta wala resulta. Ang resulta wala resulta. Ubo ang DPWH kag ang PRA na naman ang pangitaon tani buwas nga adlaw kap. Hambal ko kaina, bangon sa sining imo sining nga mga pananawan abi nga kon mag-ulan todo kag magbaha amo ning matabo basi maglambot na sa imo nga mga kapurukan rason nga nagapanikasog kagid kon nga nagreklamo ka sa mas temprano. Siyempre, nakita naman nato no nga nagapanikasog kita. Wala ba na ba kayo ang mga future calamities sa matabo sa akong day? Ano ang hambal sa mga tao sa akong pinabayaan ko na kay ang kabitan sa mga mula wag ni pinabayaan nakita na naman na ito vlogan siguro na mamanay na bagay niya bla may istorya. So amo na ginaksyonan ko kay ang nakasalalay di ang mga pumuluyo para sa lulay ni Rias diri sa Parque Subag. Very good gid no. Amo na nga hambal nila gani daw didto malani sa tabok ang reclamation nga si Kap Carmona yang nagapanikasog da kiti way man ya gahambal ang tubig da nga diri lang kami mabaha sa amo nga lugar ho kay diri kami nagreclaim Kap. So ina nila makita nga ato sa basa Subag nga si Kap Carmona nga tagay magabakad lang ang reklamo. So wala nila makita ang epekto, no? Ang epekto sa uli, ang epekto sinamahagin kay ang natural waterways ang
ang tubig na alagyan niya, yung tapukan sa mga man-made nga mga himo sa island or mga alagyan da. Aha. Sige, Kap, ang ambal mo kay na nga kontani while nga gina-investigate pa ini, stop lang anay ang operation nga sige gapon operate ginila, Kap, nakabisita kaliwat. Sa nakita natin sa drone shot, tina, no? May isa doon ka, picturean nga drone shot, may dump truck sa bako nga makita mo. Kung makita mo sa picture. No? Butchilingon na sige pa sila. Sige pa sila ula. Okay, for so, ma-request kita sa Espino, si Mayor kay Mayor Beng, siguro kung sabi, malawago ko siya kami istorya, regarding ang CBO, no nga request na ko. Bisan ma-request. Guro, naman nag kalambot naman nila tapan niya, guro to, automatic, tani, guro, anyways, tinami, gidman nga may request, gina, no? Kapo, for delikadisa, tani, ni engineer, no? While gina-investigate, ini dapat nag-stop lang siya anay, no? Sa iyo pananaw, abe? Tani, kita lang iyang mga papilis nga is permitted yung mag-operate siya sa pag-develop sa ina area. Ay, sa uli, ang Balsutina, ang basi mo masulod ako sa mga pumuyo. Kung in panugutan sa alam niya mga hensya, siguro, ano kung maling, amo na lang yung pamalagan ko sa una, hindi ba kung pupunta sa mga hensya, kapigil sa na-develop, sila sala noon, nilalako na sala, amo na lang matabo sa uli. Pagintindi. Amo na matabo sa uli, sir. Pagintindi ko gani, don't know kung way man kagro na lipat, Kap, si former city administrator, Attorney Jan Orola, no ginapatahom na dang suba na da kay may floating restaurant, tani mo, na? Oo, hindi naman ako, manting nga, ito naman na yan ang pagpatabog sa subaga, hindi lang magkusubaha, it causes also the medicinal hazard. Mas hindi ka ng medicinal hazard, ang gasulod ng pagbot nga gawang isda, nga gano'n istay ito, kasi mga talentan lang, kaya yung ilang nga pangulan sa mga bato, ganito, binataka lang, kaya ang siltation na sa suba na sa mount niya, sado ka, nubuan na yun na tama na. Dapat i-dredge mo ginadaya. Kaya alam mag-dredge mo kay ang iyada nga ginulan na mga lagom na ungo ba ito? Anong epekto sila sa ulihid na? Susportes. Nalagay, manubo lagi ng ang tubig sa doon ka hindi na madalong. Tonight, Bicap, basi nag-monitor si Engineer Takulod, nag-ayo kita sa ikaw mismo, from your end. Anong gusto mo ipalabot sa Yakap tonight? Ang kung iya mo ang pag-control line, nagkakpan ng papilis, kung i-filay na, sasabihin lang iya tubig na yan, suba na nada. Kung may i-filay ka ng tagaan ka, pag-filay, mayroon ba yung konsultasyon sa barangay concern. Nakakuha ang permit, mayroon ang endorsement sa inyong barangay, mayroon ang endorsement sa inyong sa ating syudad. Kasi sa Sinro, tingay ang Sinro, kapag wala kang wala, amo na nga itong tikibon sa kay Mr. Tagulod, kung anong iya nila kaptan ng mga patilis, nag-develop siya na dira. Okay. Sige, basi makamonitor ka dira, Kap, sa gihapon sa action firing line. Kaya nakaka-interview kami kay Engineer Takulod, ano? And makabati ka sa anuman ang iya sining explanation regarding si Kap. Salamat sa imo time. May gabi kang mabuhay ka, Kap. Thank you, Kap. Okay. Action Firing Line. There you have it, mga ka-aksyon. Kapitan Rodney Carmona, sang barangay Sumag, nagapanikasog, kag nagaduso, nga kontani ini pagpadayunon, ining reclamation nga ini. Action Firing Line. Yan ni mga pictures, aerial pictures, nga makita nyo live sa aton sa nga Facebook, mga ka-aksyon, na guba man tuod ang view sang baybay o konsuba, no? Kaya may nag-ulhot lang hinali nga karsada, tapos sa tunga may ara sang gamay nga island. Action Firing Line. Anyways, may explanation na karon si Engineer Takulod. Pamatian ta karon last 8:40 alas 7:47. Ang nga bahin sa aton sa nga pagpangalaga dulong sa aton sang Zanton Plus
ton sa ni pagbalik karon di gidugay kay kwaon tagid ang patrol. For the first time diri sa Aksyon Radio Bacolod nakasawat si Engineer Takulod. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:48. Manamyaw kita sa aton sini nga mga utod. Novi Valencia Subaldo. Wow. Good evening, Action Bry. Monitor kami ni Mama sa imo always. Please greet lang bi Mama Rose Valencia kag family Fernandez sa NSW Australia. Thanks God. Thanks good Action Bry. God bless. Salamat, ma'am. Nice meeting you Easter day, ano? Rosemary Kabugwaso, nagamonitor man sa Kubay. Bernadette Lacson, good evening, Sumbray, watching here, Paglaom Village, Barangay Mansilingan, God bless. Liza Montecastro, good evening, Sumbray, watching kag pamati gid pirmi diri sa Doha, Qatar, may gabi lang da sa family ko sa Himamaylan City, Montecastro, kag Narciso family. Si Nice Morales Fabol, salamat. Maying gabi Action Brian, please shout out family Fabol and Morales, si Papa Edwin and Mama Neneng, live watching here sa Manukan Country. Isa Ninas Rose. Greetings from Nicel Morales Fabol, salamat gid. Makaon ko dabla sa may dinapit ni nga Ninas Rose man sa may reclamation. Dinapit na kino kadamo Ninas Rose na mo. Thank you gid, no? Jinky Dialagdon, may gabi Action Brian, kag Mr. B-Boy Villasor, may gabi man, kag sa taran nga members ang AFC, happy Monday night watching here in USA. Wow. Bernadette Lacson again, Alex Montesa, palihog Sir Bry, greet lang, Ma'am Vanessa Mayo, Ma'am Jinky Dialagdon, Leda Zamora Yamagishi, Ma'am Lily King, kag sa EFC. Madamo gid nga salamat, Sir Bry. Sige. Bernadette, okay, salamat. God bless Bacolod. Raydan Velasco, Action Bry, good evening, Kap, abi mo, monitor man siya. Evening Kap, abi mo, monitor man siya. Ano to ko, no? Jinke, okay, sige. Virginia Montilla, good evening, Action Bry, greet lang Nanay Jerome, kag Tatay Junior, sa Kabakungan, kag Florendo family. Salamat, gid. Hindi Laos, thank you again. Jose Mongcal Torilla, Elizabeth Malakagamala, good evening Action Bry, congrats to the management staff, anchorman and field reporters, sang are more awards to come. Job well done, keep it up, una sa balita, una sa aksyon, keep safe everyone, God bless and more power to our number 1 AM station. Salamat. Okay, Jesselyn Liboon Dispoho Araman, si Nice Liwat, shout out sa tanan nga taga Barangay Carol Ann, Action Bry, especially sa sitio Bangbang, Kabadkalan City, to family Fabol and Morales. Angela Liarte gayon dato Araman, Jean Oy si Sir, salamat gid sa pag-monitor. Christine Minies Villalubos, Bernardo Bernido, Habalya Mayor. Grabing pangita ya kay Mayor. Christina Barrios, good evening, Sumbray, watching from Sumag. Kativer, Dijen Juna, damo kwarta ang Pinas ba? Oo. Alex Montesa, thanks for humanitarian greetings from Vanessa Mayo. Have a great day, Action Radio Bacolod. Thank you again. Divino Milieza Jr., good evening, Sumbray, daw amo gina matabo. More, di ko mabasa ngalan niya, pero hambal niya, good evening, Sumbray and listeners. Stephen Magbanwa, good evening, Sumbray. Ga-joke naman sila. Puro lang na sila hambal. Fernandez Ramel Araman, Grace Mitton Cousins, good evening, Idol Bry. Watching Manvel Royal Subdivision. Salamat. Merly Dolido Magallanes Araman, Janet Flores, good evening, Sumbray. Monitor lang kami programo. More power to program and God bless. Salamat. Maricon Guanzon, good evening, Bray. Patamio lang Iwarata family. Gapamati, gid sila ho. Michael John Season, good evening, Sumbray. Monitor lang sa Chato Elias Paranaque. Nag-greet niya lang si Christopher Hison, Ryan Cesar Barcelona, Bernie Acotanza Ubas, sang Sumag Elementary School, Batch 87. Wow. Alex Montesa,
Bao Sir Bride daw may amogin sa barangay Kuhaw. Bayanihan 3 ang mga indigent kag mga PWD makabaton man naayhan. Uy, nakabaton gani runner ni Kap nga sindikato. Sinapsap anay. Tanan ini tanan. Hill Flores naga-monitor man sa San Carlos City sa barangay Kudkod. Wow, salamat gid. Okay. Sherilyn Oro Javier naga-monitor man. Daghang salamat. Si William P. Well, Action Bray para kay Kap, kumusta ang gin-demolish nga mga balay sa Purok AC Yulo nga wala mo ginbuligan kay nagsugot ka lang nga wala relocation ang ginpademolish mo. Ay gali. Check ta na bibalik, abe. Pasensya gid way ko nabasahan kay ina ha. Joby mo na, AC Yulo no. Joby Monares Araman. Si William again, Barangay Sumag, Purok AC Yulo gin demolish nga wala relocation para sa kay Kap Carmona. Sige kwanta na i-project na ng imo nga pamangkot ha. Tere Simpron Yong, Virgil Pinda, Action Bray, good evening. Monitor always from Celine Homes. Please shout out all Pinda family sa may Kanturay, si Palay. Bison family sa Calatrava, San Carlos, pamati gid sila subong sa imo program. Keep safe, God bless always, Action Bray. Salamat. Grace Post, good day. Pare Brian Morden, congratulations. Action Radio Bacolod number 1. And God Pines, Jesus Christ Resurrections. Keep safe, salamat. Kumusta? Diding Alohamiento Araman, Utay Benedicto, naga-monitor man sa Victorina Heights, Mansidingan. Richel Abiria, money or lang kami. Action Braya, Barangay Zamora, Pontevedra. Si George Nollard Araman, nakatutok. Francisco Guangco, Alex Montes ang resulta, wala resulta kay mga bulayog sila Sir Brian. Gen extended niya ang duta sa Suba. Klaro gid nga may reclamation between Suba kag Baybay Sir Brian. Dads again, good evening Sir Brian. Monitor lang kami di Barangay Sumaga. Salamat gid kay update ka per parte sa reclaim diri sa amon barangay. Halong kita kay maulano na naman. That's why. Oo. Alan Motmot Pido kag Grapa family live watching sa Mansilingan. Thank you, good. Fernandez Ramel, Bobs 2 watching from Jamaica Action Bray. Mayang gabi sa South Home Sumag. Thank you, good. Sige. Di ma-relax o gamay, huwag ka mong aalis dyan ha. Kay ara dugay ang si Engineer Takulod ang ginatumod ta diri nga nagpa-reclaim dira. Na-interview sang aton sining kaupod man diri no sa Action Radio kung ano ang iyang claim man dira no. Please mabalaan ta. Last 56 paki-share lang mga kaksyon. Pamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa miton mga balita may dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo padayon Action Radio salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon Action Radio Bacolod nun kag Negros Sanon
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ano nga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
pasanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Action Firing Line. Ante sa report action John Diaz, mga kaaksyon. Good evening, Sumbray. Prangka si Kapitan Rodney Carmona kon pila kay hatagan ko siya. Sino ni siya? Sino ni ikaw ni engineer? Di bang guro basi tinuntola ng imo. Ang tawo nga nag-aaway sa kaaway kontra sa amos ni kag nagabulig sa komunidad, may ara pa Good evening, sir. Mangkot ko kahoy sa cyber nga mahogany kon maghangin ari di tanan ang dahon sa amon balay. Din pwede nakareklamo si Annabel ni. Sa kuana, kadto ka mauna sa barangay da. Kay para pag-abot sa barangay, patigayunan na nila. Kag pwede na pudlon kung may ara sang hazard abing nga katabo dira sa inyo. Good evening, Sir Brian. Mati lang kami diya si Sandra sang Villamonte. Salamat, gid. Good PM, Sir Brian. Monitor lang kami dito. Tabugon, Kabankalan, Liatres, Salandoon, Nigalia. More power and God bless. Sige, salamat dira sa inyo. Naga-monitor man sa aton sila nga pagpangalagad mga kaksyon si Mr. Romo Pasaporte. May gina-report man siya di sa aton nga tuod na. Ang gina-report mo, sir? May nagreklamo na di sa akon man? Action Firing Line. Good evening, Panyapon. Monitor lang kami sa Tabunan Bago. Greet lang, Sir Advance. Happy birthday sa kay Nanay Ana Alova sa Barangay Clark, Isabela. Monitor gid subong, God bless. Wow, salamat, Sir Albert. Kay Mrs. Mudalas. 8:05 na. Action Firing Line. This time, we have action John Diaz. Ano bala ang sabat ni Engineer Dire? No? Takulod mga kaksyon. Ang balita ng action John Diaz dulong sa aton sang D3 Bio. Duga nga proteksyon sa aton sa Ikaw Galingon. Action Firing Line. Action John, maing gabi. Action na Bray, ginakabig dari ni Engineer Andres Takulod nga isa ka kutso-kutso lamang ang mga aligasyon ay angot dari sa mga ginaligar illegal nga reclamation nga ginobra dara sa Sumag River. Action John. Yes. Ano ginang name niya ning kompleto man? Ako insakto man? Engineer Andres alias ya is Andre Takulod. Okay, sige. Kay base bla maghambal nila nga mas hindi amo bla ang Andre nga ini hayo lang, hayo. Hayo action Bray. Andres gid siya gali. Yeah. Oo. Sige. Ginakabi ko rin isa ka kutso-kutso ni mga aligasyon. Ibangod, according diri kay Takulod sa aton nga interview, kompleto siya sa mga dokumento kag mga papeles nga ara karon sa iya mga kamot action Bray. But sa ringon ara siya posisyon nga nagapamatuod nga sunod sa iya legal ang ginapatigayon dira nga proyekto sa area sang Sumag River o kasakop sa barangay Sumag, Syudad sa Bacolod. Galing kay in terms sa mga specific details kung anon sa ring mga dokumento kay ginapamangkot naman siya kung matuod bala ang mga impormasyon nga nagagwa nga sa gidman gali miara gin-grant sa iya o kung abi nga gingahatagan siya sang DENR sang ginatawag na grant nga kung sariin siya ang makamanage o kung makakapyut action by sang isa ka propiedad kang isinandra sa area mismo sang mangrove area sang barangay Sumaga. According diri kay Takulod, ang iya lamang ayo kaghangkat sa mga tagreklamo magpasaka sang kaso sa korte kay digto sa action by legal nga magasabat sa mga akusasyon nga ginapalabot abi o kung ginakusar batok sa iya. According diri kay Takulod, sa karon ang iya lang niya ayo amo sina ipaagi sa legal ang mga tikang kay para masabat sang legal man nga pamaagi sang iya abogado action Bray. So meaning action dyan ang pagbutang sang mga duta sa tunga sang baybay legal ine? Kay according diri sa iya simple lang action Bray iya panindugan. Kompleto ang iya nga papeles
galing ka in terms of ano ginayo ko sa ano nga specific nga papeles, specific nga mga detalye. Wala siya sang o hindi niya gusto nga ipalayag ini. Kaya mali lang dalon niya lang ang papeles siya sa korte action bribe. Ate, ang aton lang naman tani diri sa Action Radio kay ti ining mga listeners naton kag ang taga Barangay Sumag hindi man na maka-attend whatever nga mga korte-korte nga ina alangan magdinasok na to sila paagi sa iri diri sa Action Radio mamangkot manatatani kon legal ang pag-reclaim sa sininga lugar, may mga permiso kita nga kompleto nga magtampok kita kaduta da kag medyo kipot-kipoton tang suba da. Amo man na kasimple lang. Amo na ang ginaayo to sa iya, pero do wala pa gid siya sang may gintagwa nga impormasyon kay ang isa ka pamangkot aksyon ako na mga pamangkot aksyon ba nga pamangkot naton sa iya hindi ipagsabton ang iya lang gid diri is nga ipagi lang gid sa korte aksyon na bayan. Kada mo kita may throw nga mga questions kay Engineer Tacolod pero ang iya lang gid diri is amo silang iya parindugan no nga ipaagi sa legal nga proseso ang mga pagpamangkot may angot sinidri. Kaya aton simple man lang. Once maka-lay down siya abisang papiles nga ho, may ari ako papiles from DENR sa Philippine Reclamation Authority kiti reclaim ini mo. Ti sagi pagitabi kalalis dala kon may ara man lang. Amo man na kasimple action diyan tapuson kag ituldukan taning isyu kon may mga ara malantod sa papiles siya nga pahanugot sa amo sini nga mga departamento sang gobyerno. Kag ang departamento naman sa gobyernong atakon tai nga nagahatag sila sang mga kaangay sini nga mga permiso nga makatugas sang damage pila ka adlaw or baha or ano nga disaster abida sa Barangay Sumag kag syudad sa Bacolod. Ina-action ba isa pagid ka ginapangita man naton kay kinanglanon ginamong sang ginatawag nilang endorso or certification license from Philippine Reclamation Authority o kung PRA ang kung naga-reclaim ikaw. Kamo man ginapangita diri ni Kapitan Carmona kay sa Sumag ini nga concern action na bribe pero hindi gid magpagwa kay nagkadto kami actually sa field gid kaina dito gid sa lugar kung sariin gina-ongoing ang pagtrabaho dito ginpangita man naton si Engineer Tacolod o galing kiti wala sa area and ginagusto tanin naton nga masulod dito sa area gid bala makadto gid sa lugar galing kay may nakabutang nga no trespassing. But silingon hindi nakasulod action by guardyado na ang lugar pero sige gwa sulod ay ka matrakte amo na ang natabo kay ina para makita naton tani kun ano gid ang sitwasyon. Kung bala may ginpangutod gid ko naton makitaan may dalan among dako gali isang dalan kung ang estimate naton mga most probably action by makaara sa 2 lanes ang area pakatugid dito sa pinakapunta sa gid sang suba. Kaya mo na do limitado gid ang impormasyon nga ginapadangat niya sa aton kay hindi ka maglubo mga pila lang kami utos ang amon nga conversation nagpasalamat na sa kaginuntat kina ang amon nga pag-istoryahan ng action bike. Pero kita nagapasalamat kita sudyan ano gintagaan niya ta sang tinion at least nakabati ta sang tingog bisan gamay lang action diyan. Yes, amo na pasalamat makita kay naka-engineer Tacolod nga ginsabat yang aton nga tawag. Isa ka tawag ti nagsabat man sa galing kaya mo lang na bali lang gusto ya lang ipagi sa legal nga proseso ang mga panumbongon nga kaangay sini action bike. Yari ang sabat ni Engineer Tacolod sa interview. Kung sorry ako pabilis yung pangalan ko yung reklamo dyan endorse nila yung reklamo sa pagpipitagay ng detay. Sila mga kwan papilis, yung dalaman ko sa akong papilis. Wala ko sa kotso, wala sa publicity. Okay. Ang gusto ko matabo, I just want to see something sa mga kapamulan yung pulo sa Japon. Kamu na lang endorse ko din, kaya ko na yung masunod sila na. Okay. At tuwang tanan, dala sila papilis nila, dala naman po sa papilis ko. Pabalaan na lang ang maturan. Okay. Kasi ko na advice sila na kung sino lang kwenta sa imo, ako niya, gusto ko sa korte. Dapat, abogado mo po, abogado mo sila. Okay. So na Bray, amo na ang iya diri nga sabat kay na sa aton nga pagpamangkot sa pila ka mga of course mga concern amo na sulit lang man iya ginahambal nga gusto ilang dalon lagi sa korte action Bray. Sakto man na kay kita tanan na buhi kita sa legalidad action na diyan di pwede sa maka at hindi man ni makahas ang ginahimo ta kay
as a media, gusto lang naton ma-inform ang pumuluyo pagi sa ire nga hindi na sila yung magpaninguha pa nga magpamati kung anong discussion. Like for example, kay na may hearing to sa Sinro. Di ba action dyan, may hearing sa Sinro tambal ni Kap. Yes, yes. Ang taga-barangay Sumag nga mga pumuluyo na nga concern, may inupod to sila kag mag-intraton. Di man bala. Kung ipagi sa aton diri, subong nga gabi, nabatian nila nga ang results ang hearing dito kay sa bago, wala sang resulta. Wala. Useless ato nga hearing. Kundi why na sila nagkadto kang magdinaguso, may ara pa tadang pandemya, subong. Di kon may papilis, malangaliya si Engineer Taculoda, nga hindi tagit paghihambal, abi ko nanugin ang gakalatabo, dira. Kag hulaton tapayang mga kulokorte, kung subong palang matuldukan, tarani, why not, action dyan kung kumpleto. Malaw mala naton, kasimple, Engineer. Basta nag-monitor kada subong ano gibang unod sa papilis ginahaw? Action dyan? Yes, action by kay actually ang aton to nga mga concerns nga ginpamangkot sa iya, mga data or mga information nga aton nga na-gather sa pila ka mga persona nga may ideya tigaling kay namin pare ko na pang-confirm niya kaya mo ginaguro ang makaangot sa aton kung paano kung tani reclamation o kung paano nga nagsugod dra ang pagkayo sa lugar action drive. Sige, dira lang tanay asta kay suliton kung si action dyan ang istorya. Kung ginlay down niya lang sa imo kaina, tuldukan tanan ni. Dito naman ta maliso sa Ubo, DPWH kag ang PRA na naman. Paano na isyuhan sang permit ini kun matuod gid man nga i-reclaim mo yang suba nga nagapahimuyong da kag on by state ang inang suba nga inaksyon dyan. Yes, action drive. Balita gikan sa patronang tilibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa action sa Bacolod Action Radio. Ang balita ng aksyon John Diaz dulong sa aton sa D3. Amo mala na kasimpleng aton way naging man tagapangita pati banting away tadi subong ya nga maklaro lang ni tanan-tanan kung ano ang istorya kagano mga permit nga ini. Kung may ara ginman abi iplastar tabis babaw sa lamisa bisugid tadi sa aksyon radyo kay para maghipos na ng mga tao nga nagreklamo da kung may ginman mahimo. Amo man na hapos man na nakatama kung tani mo, no? Ti why man basta iagi lang sa korte. Ti anyways, ginarespeto naton ina amo ning panindugan ni Engineer Carmona, Engineer Taculod mga kaksyon, saludo man kami sila kay nagsaya kay nagsabat di sa Action Radio. Amo ni medyo kulang-kulang ang sabat niya abi pero sige lang, pila kadlaw maayo tagi ni si engineer nga makahambal man ta kay suliton ta engineer ang concern ta diri ang aton sini nga dunang manggan. Ikaduwa, mismo ang kapitan natanaw niya, ginapredict niya ang mahimo matabo kung mag-inula ng sitwasyon, baha ang resulta. Diri gusto sang kapitan sang barangay Sumag nga maglinangoy da sila. Amo wala na kahapos da. May nagapamangkot sa ato ganiti dapat nag-intra na ding alkalde sang syudad kay pumuluyo sang Bacolod na ding nagawawaw ho. Di ba nagahikutar man ang syudad ang concern nga syudad diri, sa syudad diri si Councilor Carl Lopez nga mo ni ang Committee on Environment Pagka-action sa Bacolod gina-imbestigahan man. Kag ang City Legal Office no ni Attorney Joselito Bayatan nagapangita naman nagahimo man sang ideya para maka-istorya man si Engineer Taculod regarding sini kay basi way paginik lambot o bla kwanaw totally sa opisina sa aton nga mga public officials. Oo, si Sir Nelson Sedelio way man may mahambal gid nga damo kay siya mismo kibot man sa kunwa ni nagdangat ang reklamo ni way balong opisina ko. Anyway, sulat-tulaton tani, no? DPWH naman. DPWH na naman ang Ubo. Kaya siyempre mapatindog kada building, mga kung ano patindog mo na, Office of the, anong tawag sinagani, Building Official. Amo ning Ubo sa syudad sa Bacolod, nabi pa ubuhon, tanis labi buwas abe. Si Engineer San Managyapon na sa Ubo, no? Tistingan ta buwas ka ng buton, tanis sila kay mangayo, tas ang ilang sining panugdaon man regarding sini, kag ang Philippine Reclamation Authority, mga kaksyon. Last 8:17 na sa aton nga pagpangalagan. Ulay hunon ko gamay sa Action Dale. Kay may connection man ni gyapon mo ang ginahimo subong sang Sinro mga kaksyon. Amo iya ang pag-file sang kaso sa pagpangutod sining mangrove ga ini. Action Radio City Hall Report. Action Dale may gabi.
Siyempre, sa bahay naman sa Community Environment Natural Resources sa Concenro, dira sa may syudad sa Bago Action Brian, magabulig ini sila file sa kaso patok sining responsable sa pagpanakapas sa mangrove dira sa may Sumaga River Action Brian. Ini matapos nga natukiban sa Centro Bago Chief nga si Engineer Joan Nathaniel Herangaya nga wala action bray sang permit nga gin-issue ang sining office ang sining nga nagatugot bilang tapson ining mga pudo sang mangrove dira sa may Subag River Action Brian. Sang gintamang kontaton si Engineer Herangaya kung may mga pending man nga request, wala man according sa iya action Brian. Rason nga ang statement no sang Centro Bago nga wala dira sang mga permit issue amo ni siya ang magabulig man or idugang affidavit nga i-file nila sa Regional Trial Court Action Brian ining allegedly pag-violate sa Republic Act 7161 angot sa tree cutting sang mangrove sila sa may Sumag River Action Brian. Amo to ang balikap kay nang concern sa Senro subong pagpangutod sa mangrove. About sa reclamation, why na ni sila labot action day? Yes, Action Bray. Iya na nagintugyan si Iban man nga hensya sang gobyerno, no? So, kaina, actually, ang bala ni Engineer Herangaya, nistorya man ni Action Bray si Takulod, no? Nga wala siya nagtambong sa meeting, hearing, angot sining issue kag ginambalan lang siya nga file lang sila case kaya man sining atubangon ang panumbungon nga i-file patok si Action Bray. Pero according kay Engineer Herangaya, hindi the first time Action Bray no nga may mga na-encounter sila nga nagpangutod sa mangrove o kon kahoy kag nga wala gali isang permit halin sila sining office. According sa Action Bray, may mga na-convict na no nga mga persona bangod gid lamang sa pagpangutod sang kahoy. Aling tingog ni Centro Bago Chief Engineer Herangaya. Pero sir, wala kami naka-issue sang tree cutting permit, sir? Wala. Okay, so kamo na siyang butlingon nga illegal ang pagutod sa mangrove. Okay, that application niya, sir, pending? Wala man pending application? Wala. Okay, under the law ganit, sir, kung mangrove ang istoryahan, ano ang process, sir, para mangin legal ang pag-utod? Kung kinanglanon gid ang pag-utod, kung may may government project o kung ang pag-utod is for the benefit sang public or it poses danger sa life and property, so pwede siya mautod. But kung cutting lang may man sang law nga naga-prohibit sang cutting sang mangrove. But who will serve as complainant sining case, sir? Police Kapitan. Kay under sa local government code, primary obligation man sa atong mga barangay officials to ang protection sa environment kag ang sa mga violations sa pollution na sa ila. I see. But ang area, sir, cover yan niya, Pahanokoy, hindi man? Or ano nga... Duha ka barangay, Sumag kag Pahanokoy. Oo. Pero kayo nang sa meeting, sir, sino nag-attend, sir? Sumag. So, Action Bray, ang portion sa interview natin kay Centro Bago Chief Engineer Joan Nathaniel Herangaya. Save si na-save si Kapitan Carmona kay kabalo ka gina-question ni siya subong na-save na siya according to Senro nga sumag kag Pahanokoy ang concern dira nga area sining pagpangutod sang Mangrove Action Day la. Yes, kumbaga mayara sang boundary action Brian sa sina nga lugar no. Pamangkot ra naton si Engineer Herangaya nga sining reaction ato bilang pag-file sang case sang anti-graft group nga Crusaders for Justice Action Brian. Angot niya sa Old Airport ang atap sa Kahoy kay nag-file nga grupo mo sa Office of the Ombudsman Visayas. So, ang yan sa Action Brian, gina-welcome niya ang case against sa iya kay DPWH Bacolod District Engineer Javillana. Bawat siya di matagad sila sang tion kag proper venue para makasabat Action Brian. Kag ang sining parindugan is nag-akto man lang sila based sa laws, kag rules and regulation. According kay Herangaya, may 11 pa ka pending request ang DPWH Bacolod nga utdon man ang mga puno diri sa may Bacolod City sa pila ka barangay, Singkang, Alangilan, Granada, kag Barangay Sumag Action Brian. Pero on hold ini sa karon tugtog nga ma-resolve ining issue dira sa may Old Airport. Regarding sa Old Airport, check to ang balya may mga layay regarding sila pero kung daw hindi malang needed nga himuon tahaw
Nga, sinogid ming ma-file kaso sila ang mga kahoy nga hindi mautod, Action Dale? Amo na sa karon ginahulat niya in kaso gid man nga mag-file abi sila sa ila sining nga sabat or counter affidavit action bray sining gin-file no nga kaso sa Crusaders for Justice. Balik ko Action Dale daligyan gamay gid lang dito bala sambal ni Engineer Hirangaya blambal niya pwede lang ina makuha kon dangerous sa life sang tawo. So nakitaan ta to sa mga mangrove dito ay dangerous ang life sang tao dang pinangpunggal da. Yes, Action Bray, may mga considerations nga pwede siya ma-consider o doon kung mayroon sang peligro sa tao kag kung may proyekto ang gobyerno. Galing daw hindi man to yung project ang gobyerno. Private project to. May nag-viral pag Action Bray nga video nga short clip lang to bala. Oo. Buta na to. Nga dira sa sulod may ara na da Bulawan ha. Ang gambal sa video nga mabayad lang sila kano entrance. Sige. At least namat-amatan. Tanga, Engineer Tacolod ang amon malandi kwa na. Ang amon malandi krusada malang ni para matadlong tanada kung ano gid bang tutoda. Sige. Yes, Action Bray. As time goes by, gamat-amat gwa ang mga factual information. Kaya daw ka may Action Bray naga-amat-amat plancha abi ang issue sining sa Sumag River. Bangod hindi lang ni isa katawo nagareklamo Action Bray. Ginatos ni nga mga environmentalist kada mo na si Kapitan Rodney Carmona. Barangay na. Sige, balik ta to sa old airport mo. Sa naman siya na Action Bray, ginaulat ni Engineer Harangaya ang sulat no from the Ombudsman kung once sila magsabat kay para matadal mo sa sang time nga depensahan ang ila sining kaugalingon kay ang pag-issue nila sang pre-cutting permit sa DPWH based man sa laws, kag rules and regulation Action Brian. Ang unsay ka pending request ang DPWH Bacolod nga pre-cutting permit sa gihapon amo to sumaaga lang ilang ganada kag barangay Singkang Airport Action Brian pero pending ini sa karon kumbaga on hold kung dapat ma-resolve anay ini issue sa old airport antas nila nga ma-proseso Action Brian. Aring tingog balikan naton si Engineer Herangaya sang San Robago. Ombudsman na to ang nag-file pero wala pa man nakaabot sa amon. Pero welcome man siya nga development because sabat kami in a proper forum. Ang office mo lang acted in accordance sa iyang laws, rules, and regulations. Hindi man kami maka-obra biyan sa amon authority. Okay, I see. Nahatag man sa amon. So, wala na siya. Oo. So wala pa mo complaint sir yung na-receive sir, no? Oo, wala pa. Kaya i-refer man na sa amon sa ombudsman for Okay. pagsabat. So, sir, may mga pending kadang application, tree cutting sa Bacolod, sir? Kadamo Kadamo, pag Oo, may 11 pa gani pero gin-hold na namon para nga ma-resolve na kay initial is for the good sang pagtanaw nila is for public service. Tingog liwat no ni Engineer Herangaya sang San Action Dale, nung plano sa DPWH, di kalbuhon na Bacolod Mapalak ko dry ang specific nga details sa proyekto. Ang matang information niya lang ilang granada sumakang singtang ko naging specific. Since pending pa man, wala pa Action Bray sang details kung diin ini nga mga possibly affected areas in kaso gitman madayon. Ining mga pending request sa DPWH Bacolod. Ang maling Engineer Herangaya nga tikon may mga development, hindi gid malikawan Action Brian nga maapektuhan ining environment kay ginatawag. Action Dale, base maka talk in talk kamo bala ni Sir Habiliana. Mangkutaman ba kung anong purpose sa mga kahoy nga ginbilin di nga daw dila-dila di sa may Burgos Street lapit ni Sanon sa unhan ta dibla? Sige Action Brian. Tika nga road widening man ayan nga ang mga kahoy binili ni Estunga yan o na yan disenyo na da do kadilikados na. Ipalambot naton si Action Brian na pangita lang litrato para masuportahan. Kaya ang DPWH Action Brian kadamo sa mga proyekto within the city, even ang mga road construction daw hindi masaulo ni Sir Haviliana. Kadamo sila pinangbuhuan nga hindi pa man dapat buhuan. Sige. Mga update sa balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Okay, pabalik sa aton sining pagpangalagad. Salamat Action Dale sa mga balita gikan sa syudad sa Bacolod Siga. Hulat-tulaton at least nagwa sa baba ni Engineer Hirangaya sang Senro nga kon delikado kag peligro sa kabuhi sang tawo, may benepisyos pumuloyo ti hatagan ganiya sang permit.
Tino ka klaro naman sa aton sa sumag na nga mas nagpeligro pag insubong kay nag-reclaim tada. Action firing line. Oh, tigaling kay tuway gani isang kwan mo, way gani isang permit to sa kay engineer to sa sentro. Sige. Pag pangutod kahoy dis Bacolod, at hindi naman nila na mabalibaran pa sang taga sentro kay ti na-file na gimas la kaso, i-welcome na lang ginae. Action firing line. Alam mo na karong hambal nga hindi kay iungot at balik ang kahoy. Action firing line. Di naman to pwede nyo mapapilit pa to. Kag pamangkot din ang mga kahoy subong. Napanakod na to, nahimo na to bangko o na personal, ano to dito to. Action firing line. Last 8:28 sa aton pagbalik karon digay dungagan tang balita mga kaksyon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang balitang ito ay Good evening sa Pinas. Good evening lang kuno Great ya lang ang mga to all bodies. Jinky, Dialagdon, Noel Amar, Alex Montesa, Milal Oligo, Bia Jonathan, and to all EFC members of ARB1. Thank you and God bless from Minnesota. Salamat kay Ma'am Vanessa Mayo. Elias Bandada, good evening Sumbray. Monitor lang kami diri sa Tabok, Sharma, Saudi Arabia. Wow. Kumusta mo da? Banoy Bahande, naga-monitor man sa Kabukiran, Takuling. Wow, salamat kid. Alex Montesa, tani Sir Bray, kung plano man gid sang senro nga mag-file sang kaso batok sa nangutod sa mga mangroves. Sa kupo na lang nila ang mga nangutod sa mga kahoy sa Old Airport. Sila ganito kasuhan niya, sir. Para good ang mga piluka nila, pumuloyo syudad sa Bacolod, Sir Bray. Silang ginkasuhan ng sentro. Sharing and likes ni Sir Noel Amar, tapos na. Thank you, Ged. Si Reb Salve, maski TRO lang anay ni Action Bray, amo ng aton ginapangita, temporary restraining order. Yan na nahampang sang konsiyo sa Bacolod, kay yan na yan sa mga opisyal tadi, budako bulig na. Si Noe Erwin Gonzalez Araman, si Nos Naog Idnoxe Hishim, naga-monitor man. George Gargasiran, kung may legal paper siya, dapat na-endorse na sang barangay sumag. Pero how come nga nagreklamo si Mr. Carmona? That's why nga daw Aileen Mijares Araman, George Gargasiran, salamat gid. Merly Gonzaga, Action Bray, monitor kami always program mo. God bless and stay safe. Salamat. Asis Mahinay Araman, good evening. Monitor sa Pangasinan guro ay na. Sige. Almira Lima Lazarte, okay. Si Babs 2, naga-monitor man sa Jamaica, Action Bray, maayong gabi, South Home Sumag. Ba taga Sumag, kadamo-damo, subong. Si Mikaela Gilaran, good evening, Action Bray, watching live from Jeddah, maayong gabi sa Barangay Sumag na. Belen Salaw na, evening. Fernandez Ramel, thank you, Gid. Alan Motmot Pido Kagrapa family sa Mansilingan, nagalantaw. Salamat. Si Pilton Lipura, naga-monitor man sa Pasay City. God bless. Ten Suarez Giking, monitor gid sa Simatinion. Jinky Dialagdon, thank you, gid. Balikan ko lang karon ang iban ha. Paki-share lang sa aton nga live. Ari pa din si Aluna Paras Dagat, naga-monitor man. Good evening, Sumbray. Kanugon sang mga mangrove gani man. Dred Sol de Villa, naga-monitor sa San Enrique. Thank you, Gid, no? Ang engineer, Sir Bray, basi malakas kay Mayor, wala siya nahadlok, dapat matagaan siya warning. May gini kagihog gid syudad. Sige. Amo nang budlay gida. Do naglinong. Relax ko na ha. Balik ko na gidugay. Las 8:32. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna,
ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent.
Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nakahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa,
Kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Alang-alang ko na makuha section Marlon, ano? Sige, pabosanta na lang iba niya sining mga balita, mga kaaksyon. Kaya ang Negros Occidental subong preparado naman sa 7 kaadlaw nga suspensyon sang biyahe sang sakayan pandagat from Iloilo to Bacolod, Bacolod to Iloilo, mga kaaksyon. Ini due to the increase, mga kaaksyon, sang numero man ni COVID-19 dito sa Iloilo area. Pero kung ikumpara ta diri sa aton sa syudad sang Bacolod, mga kaaksyon, in fact today ang nagwa nga pinaka latest nga result sang DOH, no? In fact daw Aryo, ang ila sini nga pinakabag-ong ginpadala sini sa aton diri sa syudad sa Bacolod, mga kaaksyon, ga timbuok iya ang Negros Occidental. Ang Negros Occidental may ara sang 102 nga local case tanan, ho? 102 Ang Bacolod may ara sang 48. 46 diri ang local case kag duha ka apor. Ang Iloilo City gani ara lang sila ya sa 49. Duha ka apor, 44 ka local case kag 3 ka RUF. Ang Iloilo province, mga kaaksyon, 37 gid lamang local case lang ini. Di kon sumahon mo mas dalagko diri ang mga kaso sa Bacolod kag Negros Occidental ikumpara didto sa ila. O galing gusto lang matabo ni Mayor Jerry Trinas nga mas temprano, mas may maayo nga prevensyon, mas temprano, mas makabulig agod nga hindi magsaka pagid ang numero. Sa nagapamangkot diri way biyahe umpisa karon tungang gabi, mga kaaksyon, las 12:01 tubtob ini sa 31 nga wala sang biyahe. Kung alin ikaw sa southern kag northern parts ng Negros Occidental, magpadulong di ka mapailo-ilo ka, hindi na lang magpatuga-tuga, pahimuyong ka na lang anay da. Pero ang mga cargos iya, mga essentials action hands, padayon iya ang biyahe. Di normal ina kay mga pagkaon na dakag ko na pa nga importante. Oo, mayo man na. Kay ini nga moratorium sang travel, mga kaaksyon na makabenepisyo sini, hindi man ang kay Iloilo nga area, pati na ang Bacolod kag Negros Occidental. Amo na makabenepisyo dira. Anyway, sini nga bahin sa aton nga pagpangalaga action J, dulong sa aton sa
fearless comments. Action firing line. Mayang gabi kay Barrioga Ray. Good evening, Sumbray. Nagamonitor sa Pandanon DSB. Salamat, gid, no? Si Cheryl Perez. Good evening, Sumbray. Monitor lang kami di from Hacienda, Luigoy, Barangay, Granada. Bao. Pirmi ko na galabay-labay, Gabay-bike kita. Bia Jonathan, good evening, man. Si Arman Regalado, mayang gabi, Sumbray. Monitor lang kami di sa Montara, Isabela. Tamyaw lang gali kay Lola Moret sa Rimong. Thank you, Gid. Milal Oligo, highly appreciated. Thank you very much. Inday ko, Vanessa Mayo, sa greetings mo sa akon. Halindra sa imo sa Minnesota. State of America, Mr. Eli. Sige, salamat, Gid. Richard Diet Pachico, good evening, Action Brian. Salamat, Gid. Na? Okay, sige. Paki-share lang, balik na dugay-dugay. 8:49. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kang balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Maayong gabi lang nag-monitor subong sa aton sini nga pagpangalagad si Inday o si Baby Renren dira sa may crossing Kumaliskis. Kag maayong gabi lang sa kay Joffrey kag Renren Ferrer. Halin kay Ellen panon si mga kaksyon. Salamat. Good. Si Abraham Ortega araman nag-monitor sa Case A Riyadh. Keep safe always. God bless to the glory. Thank you, Action Bry. Nag-monitor man si Nono Miravalles. Salamat, Gid. Action Bry, ang gamay nga isla nga gina-reclaim dira sa Sumag base himuon naman ni sang Chinese-based militia. Sumag Fisher Fox tapos gid. Sabi ko gani ang China lambot na din sa syudad sa Bacolod. Sige, sugpunan tani nga mga isyu boss makaksyon kay iban pa mga balita sa aton nga pagpangalagad. Upod sa bagos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Sununa Magbanwa sa technical side, we have Action Henrys Pulgar, kag Action JM Baikin ang ato naman na IT expert, upod man kag Action Ann Defensor. Mga subong nga gabi, standby karon sa Action 9 Patrola with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Borden nagapasalamat gid maghilibati tabwa sa galas 8 tubtublas 9 media sa Action Night o kon Action Hotline buwas nga aga Martes kag sa Action Firing Line man sa buwas sa gabi. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.